nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakount sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang Cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligan sa takna alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo Negros Occidental. Sudad sa Bacolod, nagaplag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Huwebes, October 27, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin nga 59 dias na ang Pasko na. Kakaroon makabumol ito na kita sa mga headlines. Klase sa tanan nga level, private ka public school sa Bacolod suspendido sa gihapon tubtubwas. Bangod sa ginapaabot na pagtupa sa baramol nga ulan dala sang Bagyo Paeng. Mga pumuluyo sang Negros Occidental, ginpanugyanan nga padayon nga magmonitor sa dalagan sang Bagyo Paeng agud maka-evacuate kung kinahanglan. Mga mata sa minatay nga nalubong sa Sumag Catholic Cemetery matamat na nga panglimpyo sa mga pansyon. Bacolod Police Station 9 handa naman sa paghatag sang seguridad sa mga pumuluyo nga magapadulong sa Sumag Catholic Cemetery. Negros Occidental Police Provincial Office may dugang nga panumdom sa publiko kadungan sang naghilapit nga tigkalalag. Technological University of the Philippines Visayas aminado nga may kabudlayan sa mga estudyante bisan sila ang nagpanguna sa chemist licensure examination bangod wala sang face-to-face classes. Kagkaroon mga kabombolito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Taga-Kroman si Bombo Ponce Espino. Gini-extend tubtubwas sa suspensyon sang klase sa tanan nga mga level sa syudad sa Bacolod. Bagod sa Tropical Depression Paeng, kaina nagpagawa sa Executive Order number 51 si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga nagamando sang suspensyon sang klase sa tanan nga public and private schools sa syudad halin sa October 27 to 28. Sunod kay Dr. Maria Arnie Pornan, pinuno sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, nagpauli man gilayon ang mga evacuees kaina. Santo sa data sang CDRMO, masobra sa 60 ka mga pamilya ang nag-evacuate sa barangay 35, 36, 39, Singkang Airport, Panokoy, Barangay Mansilingan, Apang. Wala na sa evacuees sa mga evacuation centers. Bagod badasig man lang nag-subside ang tubig. Wala naman sa may napilasan nga mga pumuloy kaina kag nagsapol ng City Disaster Risk Reduction Management Council angot sa dugang nga preparasyon sa Bagyo Paeng. Bagod gen forecast sa pag-asa nga nalakip ang Bisaya sa mga maka-eksperensa sa maramol nga ulan buwas, nagdesisyon sa Benitez nga extend na lang ang class suspension agud nga hindi na magpadulong sa eskwelahan ang mga estudyante kag mga manunudlo. Kagina ng meeting kami due to forecast ang pag-asa no na tomorrow there will be nadala ang Western Visayas, so na lang si Mayor nga to declare until tomorrow. So mapagwa siguro dugay-dugay mo to nakapagwa ng PIO. Okay. Extend na lang kay kung mabawi-bawi kita talag magsugtog doon naman ulan kaluoy man sa kabataan. Especially magagmay bala. Ang kamay sa pagpahayag ni Bacolod City RRMO Head Dr. Maria Arnie Pornan.
Samtang naglabot hasta sa hita ang kataason sang baha sa purok sang Pagitawan, Barangay Singkang Airport kagabi bangod sa madamol nga ulan kadungan sang taob sa Suba. Sa interview sa Bombo Radyo kay Rodel Jimena, residente sa lugar, kapinduha ka oras nga mataas ang tubig halin alas 10 sang gabi kag amat-amat nga nanaog alas 12 sang kaagahon. Apisar sa baha kang madamol nga ulan, wala sila nag-evacuate bangod na anda naman nila ang masami nga pagbaha, samtang gindala nila ang mga kabataan sa mataas nga bahin sang ila balay. Sang nagtuhaw ang tuhi o kanasang nagtahaw ang tubig ila naging sugdan ng pagpanglimpyo samtang naghanda sa posibleng nga pagbaha liwat tugas sa madamol nga ulan. Kainaaga pa ng limpyo ang mga residente sa lugar bangod sa lutak. Balang ko doya, paano ginagawa ng baha ginagawa doya. Ano na kami sa baha, doy may komplikat ba. Mga gamit niyang importante nakapataka na daan. Ano na daan, nakasukaran na daan. No, rasa subside sir, kay last year pinagbaha yun. Last year ito? Bakit ginagawa tubig? Ang alas nag-subside. Nagdusi doon na rampawan na siya. Nabatian si Rodel Jimena, residente sang purok sang Pagitawan, Barangay Singkang Airport. Samtang pahayag sa punong barangay sa Barangay Singkang Airport, kapila na ka-area sa barangay ang apektado sang pagbaha kagabi ko sa din 40 ka mga individual ang napilitan nga mag-evacuate sa interview sang Bombo Radyo. Kay punong barangay Rosini Distrito apektado ang mas mataas nga baha. Ang pila ka mapurok sa Barangay Singkang Airport tugas sa madamol nga ulan ko sa din naglapaw sa pika-pika ang tubig sa Suba. Napilitan ang mga evacuate kung nga mag-evacuate ang 8 ka mga pamilya o kung gibanta sa 40 ka mga individual nagikan sa nagalain nga purok. Pahayag ni distrito madasa ang pagsaka sa tubig nga naglabot tubtob sa liog kag naghalit sa mga pila ka mga panimalaya. Apang matapos sa 2 ka oras nagamat-amat man subside ang tubig. Gilan man nga nagamat-amat ang residente sa pagingagaw himos ang ilang mga kagamitan. Mensahe ni distrito para sa malayo sa disgrasya, hindi na pagunaton nga magsakang tubig antes maghiyo kundi kinahanglan nga may ara permisang preparasyon. May harap na nag-evacuate ka Giras. Diyan Torres Elementary School, mga 8 ka pamilya, mga 40 ka individual. Lolo na sila. Nagsayside doon naman kagina sa kagahon pero nagpalipas na naglumpang gulong maluban. Okay na, pero ito ang malunay ng white pa man may nag-report nga doon na wasak na mulay nila. Pero labanan doon, amin dito, dan taga-liwag na ang kabahin sang pagpahayag ni Barangay Singkang Airport punong barangay Rosini Distrito. Nagpanugyan ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sang Negros Occidental sa mga pumuluyo nga padayon nga magmonitor sang dalagan sang panahon paagi sa radyo kadungan sang paglabay sang bagyo Paeng. Sa interview sa Bombo Radyo sa pinuno sang Provincial Disaster Management Program Division si Dr. Zifar Gerhardt Kailian, hindi direktang apektado ang probinsya sang Negros Occidental bangod nga wala nakasulod sa track sang bagyo ang probinsya, apang sila ang ginpandaman nga magmonitor sa mga thunderstorm advisory. Pahayag ni Kailian kinahanglan nga mangin alerto sa makusog nga hangin kilat na ilabi na sa mga nagapuyo malapit sa waterways. Kinahanglan man suno sa iya nga mag-evacuate ang mga pumuluyo sa mga area nga may posibilidad nga magka-landslide kagatagan sang pagtamod ang seguridad sa dalanon. Sa karon padayon ang ila pag-monitor sa dalagan sang bagyo kung sa diin ginalantaw nga mangin mabaskog pagid sa mag-abot nga Sabado, Oktubre 29 alas 8 sang kaagahon. Gani mabatyagan ang pagulan kag kilat bangod sa shoreline nga nagapekto sa bahin sang Visayas. Be alert with the isolated rain showers and thunderstorms.